Ginkwestyon ni Vice President Sara Duterte ang sinseridad sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pag-imbestigar sa mga iregularidad sa flood control projects. Partikular nga gintumod sang bise-presidente kung nga wala gihapon nasilutan sa former House Speaker Martin Romualdez kag former House Committee on Appropriations Chairman kag Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Nag-resign si Romualdez bilang lider sang Kamara sang Myerkules, Septyembre 17. Samtang si Representative Co ang ginreport nga yara sa Estados Unidos ng Amerika para sa medical treatment. Pahayag pa sa Vice-Presidente ang pag-ilis ng liderato sa Kamara kabahin lamang sang preparasyon para sa 2028 presidential elections. Ginsalot sini nga involved ang opisina ni President Marcos sa kidnapping kay former President Rodrigo Roa Duterte kag pagdala sa iya sa The Hague, Netherlands. Apang suno sa iya sang si Congressman Co ang yara sa Amerika, wala man inigin kidnap sang administrasyon kag ginbalik diri sa Pilipinas. Ginapamangkot man ni Sara kung nga hindi mahimo sang administrasyon nga mapreso si Romualdez sa detention unit sang Kamara. Nahibaluan nga ang mag-asawa nga Curly kag Sara Diskaya nakamensionar sang pangalan ng Romualdez kag Co kadungan sang hearing sang Senado sa flood control projects. Pareho na ini nga gindanay sang duha ka nasambit ka mga mama lidha. Ang Office of the President involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at aalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa atin sa Pilipinas, at hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives. Wala. Dahil wala silang sinseridad. Pinapakita lang nila sa mga tao na kunwari meron silang ginagawa. Pero ang totoo niyan, naghahanda lang sila para sa hatian ng 2026 budget at para sa kung anong gagawin nila sa 2028. Si Vice President Sara Duterte.